Sa number 6, babae nga nagahapa sa tunga sa Bacolod Silay Airport Access Road nagtuga sang kakugmat sa mga motorista. Sunod sa mga pulis, nagabalik-balik sa among highway ang babae kag nagapatunga sa dalan. Detalye sa report ni Romeo Subaldo. Pasado alas 10 ang aga, nakibot ang tanan nga mga naganilabay gikan sa Barangay Bata, pagwa sa may Bacolod Silay Airport Access Road nga may tawo nga nagahapa sa tunga sang dalan. Sa pensar nga basi biktima siya sang hit and run, nagpundo ang mga motorista kag ginpanaugan ang among nga persona. Natukiban sang sini nga lalaki nga babayi gali ang nagahapa sa dalan kag wala man sang pilas. May pilas? Abi ko man. Abi ko man. Gani, wala kita ng tabang ba? Dugay-dugay, may nagpundo man nga taga DPWH kag nag-usisa. Nakita na nila damlag pa ang babayi nga nagapanglakaton sa highway sa Barangay Bata. Ano sa ginapan ni sir? Oo, nagtapok na siya. Nagtapok siya ginawa. Sakyan. Hindi ka rin magano kay truck na yung daan lagi. Matulog ka dito. Hindi kita magpatunga oh. Ay, ako sakyan diyo. Ano ka ma'am? O nga mamang kasi sir si mo. Ano ka? Ha? Bay, ilang siya ko ba? May mga nagtawag sa pulis nga giliw naman nga nagrespondi sa lugar. Suno sa pulis ang Talisay PNP. Sa nagligad ka semana, yari man sa tunga sang dalan ang amo nga babayi. Sabi na nga naman mga katuan din. Napuli ka? Puli ka na mo. Kami Noya, hindi yung panawa niya. Hindi nga nga, may pumaw, may tatanaway. Di ba may tatanaway ka bilaw? Hindi mo na. Hindi mo na karon. May problema kuno ang babae kag ang iya nga mister. Tagabagsungay sila sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Sa nagligad nga semana, ginkuha siya sa backup 3 kag gindulong pauli. Kaina, amo naman liwat ang ginobra sang pulis. Ginkuha siya kag gindulong pauli sa iya nga pamilya. Pandam sa otoridad, mas maayo kung maghinay-hinay lang sa siningabahin sang highway kay hindi mapaktan kung magbalik na naman siya kay ini nangadalan ang iya kinaangdan nga ginabalik-balikan.